Sa Good Vibes, sa banwa sang Isabela, 22 ka magpares nga katapos sang tribo ati sang Maricudo sa barangay Kamangkamang ang dungan nga gikasal. May report si Romeo Subaldo. Ini ginatawag nila nga gala-gala o kun na tradisyonal nga pagsibit sang kwarta sa bagong kasal. May mga nagapatik-patik sang kawayan samtang may mga kabataan kag katigulangan nga nagapakita sang tradisyonal nga pagsaot sa tunga kag nagapalibot naman ang mga bagong kasal samtang may nagasibit sa ila sang kwarta kag may yahuman sa tunga kung sa diin pwede magbutang sang kwarta. Ini ang money dance kung tawgon sa mga reception sa kasal sa karon. 22 tanan ka mga magkahagugma nga katapos ang tribo ati sang sitio Maricudo, barangay Kamangkamang sa Isabela ang nagpasakop sa mass wedding kainas ang aga. Sa Dennis Morales kag Jocelyn de la Cruz, napulo na katuig nga nagaupdanay. Para hindi mapudlayan ang ilang kabataan sa pagproseso sa mga dokumento, napinsara nila nga magpasakop sa mass wedding. Okay, para sa aming mga kabataan. Pila na kabataan niyo? Tatlo kabilog. Pila ang kamugulangan? 9. 9. Kamanguran? 6 months. Lagi dyan yung baikid na yun. Yung importante sa uli, hindi mabulayan mga kabataan. Ano mga dokumento, kumbaga? Suno sa ibo o konsyiften sang tribo ati sa Maricudo nga si Rolando Inario, first time ini nga amo sinikadamo ang dungan naging kasal sa tribo sang ati sa Maricudo. Kalabanan abi, nagaproblema pirmi sa mga dokumento sang ilang mga kabataan. Apa eskwela sang ilang kabataan, ginapangita ang ilang marriage contract sang ilang nanay. Ang rehistro sang ilang kabataan. Dahil kung maparehistro sang ilang kabataan, ginapangita anay ang marriage contract, kasi maparehistro ang kabataan. Antes ang tradisyonal nga seremonyas, si Mayor Irene Montilla man ang nagpanguna sa pagkasal sa mga magkahagugma. Mga lalaki, nagkadto ka pala diri subong sa imo gusto para magpakasal kag magpuyo nga may paghigugma sa imo asawa? Oh, wow, ang mga lalaki, basko kang tinog. May pakis the bride pa. Go! 1, 2, 3, Kag pagsalo sang bouquet. Literally, may mga balo kag binayaan nga nakasalo man sa mga bouquet kag nagbaton sang cash gift gikan sa alkalde. Ang mga ginkasal naman nagbaton sang cash gift kag cake gikan sa lokal nga panguluhan sa Isabela. Nangin posible ang ini nga mass wedding sa bulig sang Epaphroditus Ministries Philippines.